Magpasalamat sa Ginoo tungod kay maayo siya. Ang iya gugma wala sing katapusan. Ina nga mga pulong utod ko kay Kristo nagikan sa Salmo, no? Sa Biblia, sa pulong sang Dios, no? Ang pulong sang Dios nagapahayagid sa aton nga dapat magpasalamat kita sa Ginoo tungod kay tama sa iya kaayo para sa aton. Bisan kita mga makasasala, ginapatawad niya kita, kag ginahigugma niya kita sa gihapon. Kag ang iya gugma wala sing katapusan para sa aton nga iya mga anak. Gani deserve ni Lord nga siya simbahon, siya himayaon, no? Ang hambal gani sa kanta, the reason I live is to worship God, no? The reason I live is to worship you, O Lord. So, dapat gid nga simbahon naton ang Dios, himayaon naton ang Dios sa aton pagkabuhi sa sini nga kalibutan. Utod ko kay Kristo, importante, no? Gid nga nagapasalamat kita sa iya. Nagadangop kita sa iya, no? May relasyon kita sa Ginoo, no? Kay Ginoong Hesukristo. Importante nga may relasyon kita sa iya. Importante nga nagapalangga kita sa Dios. Kay si Jesus isa ka best friend, no? Kag bilang best friend ara siya permi nagaupod sa aton, kag nagapalangga sa aton, naga-provide siya sa aton kinahanglanon, kay siya isa man ka provider. Kag dapat nga magpasalamat gid kita sa iya sa adlaw-adlaw nga tanan. So salamat utod ko kay Kristo sa paglantaw sini, no? It is just a reminder, no, sa aton tanan nga dapat kita magpasalamat kag magigugma sa Dios. Kay ang Dios nagahigugma gid sa aton, palangga gid kita sang Dios. Thank you.